Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, January 28, 2026. 113,000 ang ikakas ka mga butante sa listahan sa Comelec Negros Occidental pati na sa Bacolod. Babae nga sakay sa eroplano pa Bacolod, gin-aresto bangod sa bomb joke. Pick up, gin-arado ang mga steel barriers sa Lacson Street. Merkado sa Cadiz City hugot nga ginapabantayan para magdumili ang pagbaligya sang isda nga nakuha pinagi sa dynamite fishing. Kag sa good vibes, San Carlos City, ginkilala sang DNR bangod sang maayo nga praktis sa pagkuha kag pagdispose sang basura. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sunod-sunod nga prank call na baton sang Benro angot sa hakutay sang basura. Isa sa ginalantaw nga kabangdanan sang pagkaatrasar sang operasyon sa pagkolekta sang basura amo ang pagdamo sa mga prank call nga ginabaton sa Bacolod Environment and Natural Resources Office o kun Benro. Iniasuno kay City Administrator Attorney Mark Mayo. Dugang pa niya sa tagsa kareklamo nga ginatawaga sa command center sang Benro, ginahimo anay ang pag-usisa agud makumpirma kung inilihitimo antes magpadala sa mga truck kag personnel. Apang madamo suno sa iya ang nagatawag nga wala sing matuod nga reklamo, nagatuga lang sang pagka-delay sang paghakot sang basura. Ginsiling man ni Mayo nga ang amo nga sitwasyon nagaapekto sa operasyon sang Benro, ilabi na sa pagbaton sa mga lehitimo nga reklamo gikan sa publiko. Ginapangabay niya ang paghangup sa mga pumuluyo kung may mga tawag nga hindi dayon masabat kag ginapasiguro nga ginahimo sang syudad ang tanan nga tikang agud maaksyonan ang mga reklamo. Every time may i-verify na nga complaint, immediately gina-aksyonan. Kaya after the call, we have to verify. Because we would also like to inform the public nga kadamo man sang mga prank calls nga nabaton sang ina nga opisina ang aton nga command center or complaint desk. Sa number 9, clearing sa impounding area sa Bacolod traffic matapos na sini nga semana. Ginapaabot nga matapos sa sulod sang sini nga semana ang clearing operation sa reclamation area nga natalana bilang impounding area sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department o kun BTTMD. Nagapadayon ang paglimpyo sa bag-o nga impounding area sulo kay Engineer Loben Ceballos, ang pamuno sa City Engineer's Office. Ginpahayag niya nga bisan pa nga nasuguran na ini sa nagligad nga tuig na utod ang operasyon bangod sa sunod-sunod nga mga bagyo nga nagdala sa nagkalain-lain nga mga butang lakip na ang mga dalagko nga kahoy. Dugang pa ni Ceballos, kinahanglan liwat nga limpyuhan ang area agud manginhanda ini para sa ginaplano nga proyekto sang syudad. Iyaman ginsiling nga na-identify na ang duta nga may kadakuon nga mga 3,000 square meters nga pagagamiton sang BTTMD kag ginakabig ini nga isa sa mga prioridad sang Bacolod City Government. Ang kabugusan nga propiedad sa Bacolod City Government sa reclamation area nagalapot sa masobra 8 ka hektarya nga ginatan-aw nga pagagamiton para sa naglain-lain nga proyekto sang syudad sa palaabuton. Actually, makita mo na siya na layout na sang pagbagyo na tumba naman ang amon, yun pang fence off ka lang. Ginabutangan na namon ano. May fence. Nagkalalupad mga sinto. Mga daan tablang mga sin sa ibang nga construction nga pwede pa magamit. Ang itong gin ano namon, gin tabon. Sa number 8, pick up gin-arado ang mga steel barriers sa Lacson Street sa Bacolod. Nagkalatumba mga steel barriers nga yara sa intersection sa Dalan Lacson kag 6th Street sa Bacolod City matapos gin-arado sang pick-up truck pasado las 3 kaina sang kaagahon.
Ginamaneho ang salakyan ni alias Nonel, 36 anyos, taga Putotan sa Iloilo. Nagwa sa investigasyon nga gikan sa isa ka bar sa Barangay Mandalagan ang driver kag padulong sa sur sang Lacson Street. Ginalagar nga nadulaan sang kontrol ang driver kag nag-igo sa mga steel barrier sa dalan. Sa karon gin-impound ang nasambit nga pick-up truck. Sa number 7, 1.8 million pesos nga smuggled cigarette na kumpiskar sa Bacolod. Nakakumpiskar ang katapos ng Criminal Investigation and Detection Group Negros Island Region sang 1.8 million pesos nga balor sa smuggled cigarettes sa isa ka subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Sa operation na dakpan sa mga operatiba, ang duha ka mga persona nga ginkilala kay alias Primo, 38 anyos, kag alias Mar, 32 anyos, pareho nga residente sa Barangay Estefania. Na-recover sa ila ang 46 ka karton sang nanari-sari nga klase sang sigarilyo. Sunod sa report nga nabato ni Pulisa Major General Robert Morico II, Director ng CIDG, nagabaligya ang duha ka mga suspects sang assorted nga sigarilyo bisan wala ini sa graphic health warnings kag tax stamps gikan sa Bureau of Internal Revenue. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10643 o kanang Graphic Health Warning Law kag Republic Act 8424 o kanang Tax Reform Act of 1997 ang ginpasaka batok sa duha ka mga gindako. Sa number 6, mga bala, pusil kag granada nakuha sa isa ka tanod kag bana sang anay punong barangay sa Ibi, Magalona. Bit-bit ang search warrant sa paglapas ng layi tuhoy sa possession ng firearms. Nagpadulong ang kapulisan sa balay sang anay kapitan sa Hacienda Buenos Aires, Barangay Consing sa Banwas ng Ibi, Magalona, Martes ang hapon. Gindakop sang katapos ng Ibi, Magalona PNP si alias Patong, 47 anyos, banas ang anay kapitan sang Barangay Consing kag alias Ron, isa ka barangay tanod. Base sa police report, nakabaton sang impormasyon gikan sa mga residente ang kapulisan nga ginalagar nagapalupok sa pusil si alias Patong kag iya ginagamit bilang personal nga security ang tanod nga iya ginhatagan sang hindi lisensyado nga pusil. Matapos ma-verify ang impormasyon pagi sa surveillance, ila nahibaluan nga wala sang rehistrado nga pusil sa ngalan ni alias Patong. Gani silang nag-apply sa search warrant sa korte. Na-recover ang duha ka 12-gauge shotgun, isa ka caliber 45, isa ka 9mm, mga magazine, mga bala kag isa ka granada nga may pin. Sa number 5, flushing sa mga merkado sang Bacolod plano nga himuon na nga regular nga hilikoton. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Camayo, ginahimo ang flushing sa tatlo ka pinakadako nga merkado sa Bacolod, ang Libertad, Burgos kag Central Market. Ginpatigayon na ang unang round ng flushing operation sini nga tuig sa nagligad nga semana. Dugang pa niya nga ginaplanuhan sang local government sa Bacolod nga mangin regular ang pagtinlo nga ginapatuman kada bulan sa tanan nga merkado. Ginatanaw man sa syudad kung dapat inihimuon nga duha ka beses sa isa ka bulan. Kaangay sang sistema nga ginpatuman sang nagligad nga 2025. Sa flushing operation kaupo ng Bureau of Fire Protection Bacolod kag ang Prime Water nga nagahatag sang supply sang tubig agud mas mangin epektibo ang paglimpyo. Luyag sa Bacolod LGU nga mapabilin ang merkado nga malinong, limpyo kag safe para sa mga manugbaligya kag pumuluyo nga nagakadto diri adlaw-adlaw.
Sa number 4 na narisari kag madamo nga pamaagi sa pag-away kontra dengue ang ginaduso karon. Ini ang nagalakip sang dengue vaccine. Ang Pilipinas sa may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa mga pungsod sa Southeast Asia as of November 2024. Yaring report. 7 ang probable dengue deaths kag 1,040 ang dengue cases ang Bacolod City sa datos humalin January 1, 2025 tubtub January 3, 2026. Kuni paanggid sa datos ang 2024, 60.4% ini nga mas manubo. Wala unta ng City Health Office sa ilang nga kampanya kontra dengue. Suno kay Dr. Grace Tan, ang Environmental Sanitation Division Head ng CHO, dako ang papel mismo sa komunidad para mangin madinilagon ang away kontra dengue. Climate change affects any disease coming in. But of course, yun nga, yung knowledge, attitude, and practice ng mga tao is the bottom line can make or break the development of a disease. Sa presentation sang Union of Local Authorities of the Philippines o kung ulap upod sa Takeda Healthcare Philippines sa bilog nga kalibutan, may pagsaka sa kaso sang dengue dalaman sang climate change. Pero ang Pilipinas sa mga pungsod sa idalom sang ASEAN ang may pinakamadamo nga kaso sang dengue, 340,860 as of November 2024. Sang 2025 gani suno sa ila, pila ka mga syudad kag probinsya sa Pilipinas ang nagdeklara sang state of calamity bangod sa nakitaan nga pagtimbuok sang kaso sang dengue. Ginsiling ni Dr. Alexis Milan, fellow sang Philippine Pediatric Society, nga mismo ang World Health Organization ang nagaduso sang multi-pronged o kung nanarisari nga pamaagi para mapamatukan ang dengue. Nalakip na diri ang dengue vaccine. Pathag niya ang TAC-003 nga isa ka second generation vaccine ang aprobado sa WHO. Sarang ini mahatag sa nakaagi na dengue kag wala pa makaagi sang dengue. We already have 7.5 years of study with this vaccine. They saw na, correct po, no, it will decrease the hospitalization. So meaning, it will decrease the chances of us having severe dengue. At the same time, it also showed dun sa study that it can also, it will decrease your chances of having dengue. Sa Pilipinas, pending pa ini sa karon sa FDA. Kaginalauman nga maaprubahan sini nga tuig suno kay Dr. Milan. Rason nga nagatutok sila sa kampanya para lubos nga mahangpan ang sara nga mahatag sang amo nga dengue vaccine. Second generation vaccine, it can be given kahit na seropositive or seronegative for dengue yung mga patients. Which is the difference between the Denvaxia, which is the Denvaxia, it should only be given to seropositive patients. And the reason for that is they saw na if given to seronegative patients, the first vaccine, the first generation vaccine, they saw that there's an increased chance of getting severe dengue or increase in chances of hospitalization. With doctors, nurses all over the Philippines, trying to enhance and strengthen what they already know about dengue. And alam mo, ang gagaling nila, talagang, especially barangay health workers, talagang alam nila. And as first-liners, no, sila yung unang tumitingin sa pasyente. It starts with them. Masobra na suno sa ila sa 40 ka mga pungsod ang nagagamit sang amo nga dengue vaccine, kag 20 milyones na kapumuluyo ang nadapatan sini. Sa number 3, market denial kag random fish examination ang ginpatuman sa Cadiz Public Market. Ini ang ginpamunuan sa Negros Occidental Maritime Police Station upod sa City Agriculture Fish Examiners kag City Economic Enterprise Management Office sang Cadiz sadtong Enero 27.
tuyo sini nga hilikuton nga mapalapnag ang ihibalo kag mahatagan man sang kaalam ang mga nagabaligya sang isda nga ang mga isda nga nadakop paagi sa dynamite fishing ang ginadumilian. Wala man ginatugutan ang pagbaligya sa mga endangered nga mga marine species kaangay sang stingray, tanan nga sahi isang bagis, mga seahorse, mga wild nga bangros, kag iban pagid nga prohibited aquatic species. Ang mga tikang ginpatuman para mabuligan nga mapabilin ang ecological balance kag mapaayo ang quality sang fish stocks kag iban pa nga buhi nga marine resources. Ginahatagan man sini sang importansya ang padayon nga kampanya sang PNP Maritime Group kontra illegal, unreported kag unregulated fishing para mapangapinan ang marine resources sang pungsod. Sa number 2, babae nga sakay sa eroplano sa Bacolod, gina-aresto bangod sang bomb joke. Isa ka pasahero nga babae sa isa ka eroplano pa Bacolod sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang gindakop bangod sang pagsupak sang Article 287 sang Revised Penal Code o kun unjust vexation kag Presidential Decree number 1727 o kun ang bomb joke law sang Lunes. Sa report ng Philippine National Police Aviation Security Group, nakasaka na sa eroplano ang pasahero kag gina-assist sang cabin crew nga mabutang ang iya bag sa overhead bin sa nagjoke ini nga ibutang sa ibabaw ang iya nga bag kay basi masalaan nga may unod nga bomba. Ginpahibalo gilayon ang pasahero nga hindi pwede makalango-lango parte sa bomba sa airport kag sa eroplano. Ang mga personnel sa PNP ABSE Group sa NAIA Police Station 3 ang gilayon nagresponde kag gin-escort papanaog ang pasahero. Nagpatigayon sa clearing kag paneling operations ang PNP Explosive Ordnance Disposal and Explosive Detection Dog Units kag wala man sa nakitaan nga explosive sa bagahe. Hinahanda na ang kaso kriminal batok sa amo nga persona. Ang PNP ABSE Group nag-aabiso sa publiko nga isa ka criminal offense ang bomb joke kag ginaseryoso ina gani magpamensar anay antes magbuya sang sugilanon. Kag sa number 1, masobra sa 113,000 na ginkakas sa voters list sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang 113,776 ang ginpangkakas bangod makaduha ka beses na nga wala sila tigayon makaboto. Mayara man nga ginkakas bangod sila ang nagsaylo na kag mayara man bangod nga ang korte nag-exclude sa ila. Pathag ni Ananoria, ang mga na-deactivate bangod sa kapaslawan sa pagboto sa makaduha ka beses sarang makapa-reactivate bisan papaagi sa online application. Ang Bacolod City ang may pinakamadamo nga ginkakas sa list of voters, 20,495. Sa karon may 1,961,404 ka mga botante ang Negros Occidental. Padayon pang voters registration kag may duha pa kasunod nga election registration board hearing. Nag-deactivate kami sa mga those who failed to vote twice and others nga wala ka boto nang napatay na pili. Transfer outside, exclusion sa court. Kag sa Good Vibes San Carlos City, ginkilala sang DNR bangod sang maayo nga practice sa pagkuha kag pag-dispose sang basura. Kung libuton ang syudad sa San Carlos, makita kung paano gina-maintain sang syudad
ang katinlo sang palibot. Sang Lunes, ginkilala sa Department of Environment and Natural Resources ang syudad sa San Carlos para sa best practices on ecological solid waste management sa ilang 25th anniversary celebration sa Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 kahapon sa Quezon City. Ang award ang ginhatag sang DNR Environmental Management Bureau Concurrent Director kag Assistant Secretary for Environment nga si Jacqueline Kaankan, kag ang award ang ginbaton ni San Carlos City Sangguniang Panlungsod Committee Chair on Environmental Protection and Natural Resources, Engineer Arthur Batomalake. Kaupod si EMB Negros Island Region OIC, Vicente Los Bañez. Ang pasidungog ang ginhatag bangod sang panibag-o nga sistema kag community-driven nga paghakot kag pagpilak sang basura nga sarang masunod sang iban nga mga LGU sa Pilipinas. Ang San Carlos ang naga-practice sang segregation sang basura sa landfill area kung sa diin ginaseparar ang mga plastic kag ang mga nagakadunot nga mga basura. Ang San Carlos City man ang pinakauna nga LGU sa Negros Occidental nga wala nagagamit sang plastic sa mga merkado nila. Masobra na sa isa ka dekada sang ginsuguran ini sang LGU. Ang syudad ang nagtiglawa sa Negros Island Region sa ceremony. Congratulations sa San Carlos City. Kag subong kitang nag-shoutout sa ating mga live viewers. Jessery, Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast, always watching live. Happy Wednesday and God bless. Kay Jonathan Tere, maayong hapon Negros Hambalnya. And kay Jers RDO Marquez. Maayong hapon Digicast, Ma'am Barbara watching here in Mandalagan, Bacolod. Kagamayaton top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.